Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, authorized person outside residence ginadusok ay lakip sa mga i-require sang RT-PCR test results sa Bacolod. OPD services ang Teresita Lopez Provincial Hospital suspendido. Sa balita nasyonal, pampubliko nga salakyan mahimo kulangon bangod sang no vaccine, no ride policy. Procurement Service ang DBM naguntat na sa pagpamakal sa pandemic supplies. Sa balita international, tsunami nagluntad sa Tonga kasunod sang giant underwater volcanic eruption. Sa balita sa sports, One Championship magapanagtag sang $50,000 nga bonuses sa mga fighters nga may maayong performance. Balita Entertainment, Ivana Alawi nagpositibo sa COVID-19, kaupod ang yailoy kag utod nga lalaki. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga tips para magminuswagon sa kabuhi. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Enero 17, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shoreline na nag-apekto gyapon sa nasilangan nga bahin sa Mindanao. Samtang ang northeast monsoon kon amihan ang nag-apekto naman sa bugos nga pungsod. Ang Western Visayas kalakip ng probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ang pag-ulan bangod sa amihan. Kasarangan tubto mabaskog nga huyop sang hangin gikan aminhan na sidlangan ang mabatyaga naman sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin kasarangan tubto mabaskog ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw nagbutlak las 5:29 kaina, magatunod naman las 5:11 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning again. Kag welcome mga ka-aksyon diri sa Aksyon Balita Morning Edition. No? Sa aton dira nga nag-monitor sa Facebook, share lang, like and share sa aton nga FB page, no, para mas damo kita nga mga kaupod bala sa aton sini nga pagpangalagad, no. Dira sa kay Turco Jungko, good morning sa imo, tol. Kumusta ka na? Long time no see, no? Kay Veronica Balyado si Chaus, good morning man. Sa kay Alex Fuentes, kay Sol Lama Barnacha, may sked na when ma-start ang house-to-house vaccination sa kada barangay. Daw kasi gimala na sila house-to-house mong sa aton nga syudad, ano? Enrique Caballo Subaldo Jr., kay Virgil Legaspi Coloso, good morning mandira sa imo mare. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo sa Minnesota. Jocelyn Andrada Tiangson, good morning man from Barangay Mansilingan. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, good morning. Dira kay Shelo kag kay Excel Fay Arevalo, no? Homa Lumena kag Veronica sa Balyado si Chaus, good morning. Sa kay Nimesia Roques, mang agaman. Kay Marilo Camento, no? Kay dira kay Weng Morales, kay Abi, Natnat, and August, kumusta ka mo dira? Halong ka lang ka mo dira, ha? Kag stay safe, Okay, parte nga daan ng COVID, subong dira sa NCR, especially sa NCR, no? So, halong lang. Pero hindi magpanik, mugina ang sitwasyon sa COVID, no? Anyway, good morning man kay Miss Jinky de Alagdon, sa kay Teresa Linaha Kayaw, kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning. Kira kay migo naton Melile Oligo,
sa Tangub, sa Barangay Tangub, Bacolod City. Mayang agaman. Kag sa DK Kapihan dira bla kay Hugh Christ Gabriel sa mga nagapangapit dira, no, sa La Carlota City. Good morning dira sa inyo. Oy, mga friends naton dira sa Binalbagan. Mayong agaman, no? Kag salamat liwat kay Miss Van sa 100 stars nga gin-send na naman, no? 3 weeks na ning 3 weeks in a row nga sige lang send ni Miss Van sa stars diri sa aton nga pagpangalagad. Kag kinatipon ta ni sa ulihi katipon na kita sang madamo-damo kuan naton gamiton naton for whatever ano bala ng social services naton para sa aton nga mga kaaksyon, no? Kag sa mga birthday celebration, okay. Happy birthday kuno sa tanan nga mga nag-celebrar sa nga birthday sa nga taga Aksyon Radio Bacolod Ambal ni Miss Jinky, no? Kag thank you gid Miss Jinx, no? For always remembering sa mga kung ano man nga mga okasyon diri, no? Sa nga Aksyon Radio Bacolod, no? Kag kay Bing Salvalyon, good morning, watching from Kawayan. Ginatamihan niya lang sa pamilya niya sa Salvalyon, Mangaw, kag Dihilyo. Abraham Flordelisa, sige, good morning dira sa inyo. Sa may Magsungay, dira sa Barangay Singkang Airport. Good morning gid sa imo sa amigo Abraham Flordelisa. Kay Grace Soke bala, Daidi. Kag kay Richard Soke, good morning man sa inyo dira. Kay Melissa Aonso Cesar, Magaga, Angel Ricoperto, watching live from Woodside 1 Alihis. Greet niya lang si Hedy kag sister niya Riza Zamora Ricoperto. Standby sa aton mga balita lokal. Aksyon Radio. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:09 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpangabahay ang sangguniang panlusod sa Bacolod sa National IATF nga aprobahan ang intensyon sa Bacolod IATF nga ilakip ang mga authorized persons outside residence o kung apur nga magsumiter sa negative RT-PCR test result antes nga tugutan nga makasulod sa siyudad sa Bacolod. Ini ang base naman sa aprobado nga resolusyon naging author ni Councilor Renesito Noveros ang tinilikdan nga semana. Sunod kay Novaro, damlag lang gintalaka ini sa Bacolod Emergency Operations Center nga kung hindi masolusyonan ang mga travelers sa Alert Level 3 pasaka, pribado man nga individual o kung opisyal sang gobyerno, ang posible carrier man sang virus. Sa idalom sang pulisa sang National IATF, ang mga empleyado kung government apurs ang exempted sa requirement nga negative RT-PCR test results sa ilang pagbiyahe bisan din lakip na sa Bacolod. Kung sa Bacolod, sunod pa sa konsyal, unanimous nga consider sang EOC nga paglakip sa local travel protocol ang no exemption policy. To include all apors, authorized persons outside residence, whether government officials or other ones, as among those who shall submit a negative RT-PCR test result before they can be permitted to enter the city of Bacolod. Si Councilor Renesito Novero. Ginanunsyo sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ng limitahan sa Department of Pediatrics ang admission sumugod Sabado, Enero 15. Sa public advisory sa Regional Hospital, ginpahayag nga tubtub na lamang sa extreme emergency cases ang batunon nga pasyente sa Department of Pediatrics para sa non-COVID areas. Ginpahayag man sa Regional Hospital nga nalambot na ang full capacity sa mga non-COVID areas samtang padayon pa ang nagasaka ang mga pasyente nga nagapositibo sa COVID-19. Bawod bansine, malapit na lang nga malambot sa regional hospital ang full capacity sa mga dedicated beds para sa COVID-19.
Suspendido naman ang Obigayni Outpatient Department Services kag limitahan man ang admission sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital sa ginpagwa nga advisory sa Provincial Hospital. Ginpahayag nga madamo sa mga frontliners ang nagpositibo sa COVID-19 samtang iba naman ang ginpaidalom sa quarantine. Ginalantaw nga rason sa hospital ang high-risk exposure sa mga frontliners kadungan sang gulpi nga pagsaka sa COVID-19 cases. Nagpanugyo naman ang ospital sa publiko nga likawan ang exposure sa madamo nga tao pagi sa pagpabilin sa sulod sang puluyan kapag sunod sa mga minimum health protocols. Ginatag naman sa ospital nga magpadayon ang vaccination apang dapat nga nagasunod sa schedule. Mahimo na makaproseso online sang vaccine certificate ang mga pumuluyo sa syudad sa Talisay, Negros Occidental sumugod Enero 17. Base sa VaxCert Advisory nga ginpagwa sang lokal nga gobyerno sa Talisay, ginpahayag nga dapat magproseso sang VaxCert sa online ang mga biyahero na pulo kadlaw antes ang schedule sang pagbiyahe. Dugang pa kung mapaslawan ang isa ka aplikante nga ma-access ang online site, mahimo magpadulong sa VaxCert booth nga nahamtang sa ikaduha nga panalgan sang Minuluan Building isa ka semana antes ang adlaw sang pagbiyahe. Nagpanumdum naman ang syudad nga napulo gid lamang ka ma-VaxCert ang mahimo ma-release sang Talisay City Health Office sa kada adlaw, 5 sa aga kag 5 man sa hapon. Ang pagproseso sang VaxCert ang magalawig sang 3 ka adlaw kag ang naga-request ang dapat magbilin sa ilang vaccination card kag contact number sa VaxCert booth. Wala naman sang debate nga i-organize ang Comelec Bacolod para sa mga kandidato sa lokal nga posisyon sa syudad. Ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya, hindi naman kinahanglan nga ipahibalo ang ilaw kung ipahibalo pa sa ilaw opisina kung mayara gid man sa mga organisasyon nga luyag mag-organize sang debate. Liwat nga palayag ni Kanya nga aspirant pa lamang ang tawag sa mga nag-file sang kandidatura kag makabig lamang nga kandidato sa tion sang campaign period. Tilikdan nga Sabado, nagpatagan ang UP Law Alumni Association Negros Occidental Chapter sang virtual debate para sa mga nagapapili, alkalde sa Bacolod, kag gobernador sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga debate, wala nagtambong si Bacolod Mayor Evilio Lunardia nga nagaduso kung tani isang face-to-face nga debate sang sa virtual. Sa piyak sini, nasabat ni Mayority Candidate Albi Benitez ang pila ka mapangkot sa naglain-lain nga sektor. Nagtambong man sa debate, sanday Governor Bong Lacson, kang iya kasumpo nga si Attorney John Orola. Nagpasiguro sang bugos nga suporta si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa Acting Provincial Director ng Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo nga si Police Colonel Leo Pamitan. Sa programa Vice Gov in Aksyon, ginpahayag ni Ferrer nga anuman nga programa ga-implementar ni Pamitan para sa kayuhan sa nga probinsya, pagasuportahan ini nila upod man kay Governor Bong Lacson. Sa bahay naman ni Pamitan, ginpasiguro sining ipatuman ang tanan nga marching orders dikan sa regional headquarters. Sunod pa kay Pamitan, iya padayunon ang nga hinimuan ni Anay Nocpo Provincial Director Romy Palge. Si Pamitan ang ginassign bilang acting PD sang Nocpo sa Enero 8 kag opisyal nga nagpangalagad sang Enero 11, 2022. Akong pampubliko nga mga salakyan, mahimo kulangon bangod sang no vaccine, no ride policy. Samtang procurement service sang DBM naguntat na sa pagpamakal sang pandemic supplies. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon para sa
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion, Good morning dira kay Remia Garcia sa barangay Pahanokoy. Ha? Yes, oo. Good morning kag inatamyaw taman ang bag-o nga principal sa anong eskwela? Good day everyone! Ako galing si Ann. General 1 Araneta ay, no? Elementary School. Anong singkang? Anong singkang? Awa. Si Principal Edgardo Sancho. Sir, good morning dira sa inyo. Elvira Helgo, watching now. Yes, salamat. Happy birthday! Birthday gili sa ilang principal. Nga si Edgardo Sancho. Happy birthday! Happy birthday! Ano siya ni Sir Winnie Sancho? Ang tawag ko kabalo Away ka balo. Oo. Pero hindi ang birthday ni Winnie. Kay Sir Edgardo yung birthday. Joshua Christopher Velas. Kag kumari ko Jean Buarom. Good morning dira sa imo. Puli ka na from Cebu. Nagpa-Cebu ni sila eh. Nagpa-Cebu. Panglugayawan ni sila eh. Sila ni Grace Gunora. Look, Aksyon boy, Oh. kung wala sang pandemic, ano to subong sinulog sa Cebu? Yes. January ka ba? Sinulog it subong. Oh, sinulog. Sa Kabankalan festival. kahapon, di ba? Yes, tani Pinagmisa man. lang tuguro. Oh, sa Cadiz pagid. Cadiz, sa Cadiz sa Dasun si Manaw na. Ano kaya sa Cadiz gani? Dinagsa Festival. Dinagsa Festival. Iloilo dinagyang yan, no? Dinagyang, sinulog sa Kabankalan, Sa sinulog Aklan sa niya. Cebu, Aklan at Yatihan. Tiyatiyan, te. Sus. Wala ko tani di subong, leave ko tani 1 week wala Ikaw? ang pandemic. Oo, no, kay kang libot. Rayna rin. Nasa mga ati ito mo. Ay, kalay. Ginalibot ko na daan ang mga festival. Yes, yes. Yes, mga ginalibot ang Yes, festival. Cecilia. Kalain sa ginalibot. Sabi ko, ano yung muna to? Kaya konting bit-bit sa ano. Sa bangkaw. Oo, isa sa mga ano ko na ati. Pit Senior. Charot. Hindi kayo isa sa mga ati, Ano? Rayna kaya. Aray na, Kuya Galea. Sige, sige. Wala problema. Hindi dapat pa na magsimon ni Den, di ba? Ha? Si Den? Ati. Ah. Ate na yan. Ate. Ni ati. Lain mo na yan? Lain mo na yan. Kay Nicel Morales Pabol, good morning man sa iyo mo. Leonor Montesino, greet man ni Ma'am Vanessa Mayo, si Mrs. Alvarez, kag sa M1 Water Refilling Station dira sa Barangay Tangub. Good morning dira sa inyo. Nag-send naman siya another 100 stars. Wow! Grabe, Salamat, no? Ma'am Van. Kailangan man ka 600, 700 na ka stars sa buong adlaw, no? Send niya. Gani, Sa buong aga. Star for all season. Yes. Gary Like Lisa, morning again. Kagay ng amigo to the George Lisa. Atia Kim Iriman. Ray Baryoga. Kay Rona Rida Trava. Sa kay Stella Marie Celis. Good morning sa imo.
Kay Ems Aboso, kagawad, may agad na sa imo. Yes, good morning. Si Tess Mami Ems. Rivera Murayama. Good morning, Miss Tess. Kamusta ko no akon maninoy? Yes, okay lang. Miss you guys. We miss you too, Miss Tess. Oo. Kay do sako gid siguro kay may klase nakabay si Gan. Toto. Siyo. Ano gingalan sa mga batang lalaki gani? Nalipat Si ko. Michiko lang Si akong Michiko kilala lang din mo. kilala ko mo. Oo. Okay, sige. Ba, si Gina Duran, no? Nag-send man 100 Send mo stars. siya 100 stars. Salamat. Abi, send lang sa ako, abi cash. Alaklay. Agawad. Share yun na sa station. Manghod ko na sa Singapore. Gani man. Basi I-send na lang ko na directly sa iya, Miss Gina. Ang Basi maka-send ka na. Ano ka naman na. 100, hindi yung 100 stars, yung $100. $100 Sana lang. all. I'm okay with that. Pero, din siya gani. Ha? Din siya gani. Singapore. Pero, US dollar, ang ginapangayo yan. Hindi siya sa Singaporean dollars. Ay, kalay. Uy, ano to? Si Ma'am Vano, gina-invite na si Miss Jinking makatuto sa Minnesota kaya para mag-snowmobile sila. Ay, lain. Sana all. Snowmobile. Kita ya diya. Kaya wala tadi snow. Ano lang. Mobile lang yan. ATV lang tayo. Yes, ATV lang ta. Bongacious. Jocelyn Liboon Dispoho, di ba nagligan ng ATV ka? Yes. How's the ride? Okay lang. Kaya katiga kay manual to be nga ATV. Namit taning automatic. Ba, na? Automatic. Pahapos? Uy, ang manual daw niya, yawang kagidya, dapat niya timpla-timpla. Gidya pa, gano'n mo. Correct? Kamala ka lang motor out? Oo eh. Awa. Amo na ako niya service ng high school. Motorcycle. Donna Navarte Macario, kagay Domingo Barneso. Sa gapon nito lang samtang kapangape. Sa mga upod mo na kapangape, migo Doming, ipamag-agad sa inyo, ano? May landa ka pag coffee. Si Tatay Teddy Rehida, good morning man sa imo from Rona Rehida Trava. Kay, si Tito mo Felix Ariglio. Felix. Campaniel. Uy, arasa. Ay, laing. Good morning. Lolo ko na yan. Lolo mo na na? Oo. Aro-aro. Ikaw ba akong tito? Gusto mo maglolo. Malolo naman si Wow. Lolo R. Lolo R. Or Lolo Ren. Lolo Ren. June Villarosa from Tacloban City. Anong Ay, requirements puli Bacolod? RT-PCR test result. Negative Yes. RT-PCR test result. Backtrack kag espas. Backtrack kag espas. Josette Plumeda. I try ko ni Miss Jinky nga magkadto dito sa Minnesota. para snowmobile. Sana all. Another 100 stars from Ma'am Van. Salamat liwat, no? Yes. Damo na Thank stars you. Mga ika-800. Nagtipon gini ko stars si Ma'am Van. May lain na siya nga kwan, may lain na siya nga phone nga ginagamit para sa para iyang sa stars. eh. So, bali, may isa ka cellphone, gin pa nagpa-load gid siya nagpa-load gid siya para ipang-send nga mga stars. Thank you gid Miss Van. Kag dira sa again sa mga friends naton dira sa Binalbagan. Good morning sa inyo. Si Tina-process Miss- na? Wala pa. Miss Moriel Lobaton, good morning, ma'am. Standby na sa, ano yung process? Standby na sa mga balita national.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Nag-work Aksyon Radio Philippine Standard Time, na 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagakamalaka ang Associate Labor Unions Trade Union Congress of the Philippines sa posibilidad nga magkulang ang mga pampubliko nga salakyan bangod sa pagpatuman sa no vaccine, no ride policy nga magasugod sa karon nga adlaw Enero 17. Suno kay ALO TUCP spokesperson Alan Tanhusay, mabudlayan sa pagpangita sang dipasay nga salakyan ang mga bakunado nga mga mumugon bangod nga jutay lang nga drivers ang bakunado kag mahimo nga makabiyahe. Nagpandam si Tanusay nga pabuton ang jutay nga salakyan sa dalanon bangod nga iban nga drivers ay hindi pa bakunado kag hindi man magbiyahe bangod sang tuman kahugot nga pulisya sang gobyerno. Ginakabig man sang grupo sa mga drivers kag operators nga discriminatory kag illegal ang mando sang gobyerno nga vaccination para sa mga nagasakay sa pampubliko nga mga salakyan. Magapangatubang sa kaso nga kriminal ang mga motorista nga magpresentar sa nga peke nga vaccine cards o medical certificate sa National Capital Region kadungan sa implementasyon sa no vaccine, no ride policy. Suno kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB NCR Director Zona Tamayo ang mga local government unit issued vaccine card o mga duly signed medical certificate lamang ay konsiderar sa motoridad. Pagbatag ni Tamayo ang vaccine card kag medical certificate ang parehos nga public documents kag sa tion nga magamit sang peke ang motorista naglapas na ini sa lagi. Dugang pagin pahayag man ni Tamayo nga mahimo mapreso kag magapangatubang sa nga penalidad ang madakpan nga nagagamit sang peke nga vaccine card kag medical certificate. Naibaluan ginadumilian sa Department of Transportation o DOTR sa public transportation na mawala na bakunahan kontra COVID-19 sa NCR samtang ini ang yara sa Alert Level 3. Ang no vaccine, no ride policy sa NCR ang magasugod sa Enero 17 o konsubong nga adlaw. Umpisa bulan sang Pebrero dapat na magpakita sang pamatuod nga nabakunahan batok sa COVID-19 ang mga dumulong nga magasulod sa Pilipinas. Ang proof of vaccination ang dapat ipakita antes magsakay sa eroplano sa anuman nga airport sa pungsod. Kalakip sa mga exemption ang mga bata nga wala pa sang 18 anyos ang edad, mga individual nga hindi pwede bakunahan bangod sa medical reasons, apang dapat may pamatuod sa isa ka public health surgeon o doktor sa kinalinan nga pungsod. Kalakip sa mga mahimo magsulod sa Pilipinas ang mga foreign diplomats kag ilang mga kwalipikado nga dependents o mga visa holders. Naguntat na sa pagpamakal sa mga pandemic supplies ang procurement service ng Department of Budget and Management ng DBM. Dugang paging kakas naman ang procurement service ng DBM ang mga pandemic supplies sa listahan sa mga common use items. Sa advisories ng PSDBM sa Enero 13, ginpahayag naging kakas na sa listahan sa supplies and equipment catalog ang personal protective equipment o PPE, gloves, mask, testing kits, common medicines, povidone, iodine, sodium, hydrochloride, kaga thermometers. Dugang pa sa ahensya ang mga goods na ginkakas sa listahan ang hindi na mahimo mabakal sa ilang virtual store. Madumduman ang PSDBM ang naging sentro sa investigasyon sa Senado bangod sa ginalegar minilyon ka pesos nga manumali ang kontrata sa Formally Pharmaceuticals Corporation. Samtang, para kay Vice President Leni Robredo, importante ang pagkooperar sa mga lokal nga gobyerno para sa libre nga COVID-19 testing kag bakuna para sa mga pumuluyo. Ginapahayag ni Vice President Leni sa iyang Facebook Live sa itong Biyernes nga ang ilang opisina bukas nga maging partner sa mga LGUs nga kinahanglan sang manpower para buligan sila sa pagdala sang bakuna ilabi na sa community mismo. Padayon ang swab cab kag Vaccine Express ang Office of the Vice President sa din libre nga makapatest para sa COVID-19 ang publiko kag libre man ang pagpabakuna. Ginkalipay naman ni Vice President Leni nga may mga lokal nga gobyerno pareho sang magaraw sa Camarines Sur sa din gindala nila ang OVP Vaccine Express mismo sa mga barangay bangod diri ang madamo sang nagapabakuna. Ginpahayag ni Vice President Leni, kinahanglan nga ipalapit sa mga tao ang pagbakuna para hindi sila mabudlayan pa nga magkadto sa mga vaccine sites. Naghatag sa insentibo ang OVP pareho sang bugas, hygiene kits kag relief packs para nga maganyat ang mga tao nga magpabakuna. Sumugod pa lamang sa pamuno
Nagapati na si Vice President Leni nga hindi dapat mahadlok o wala dapat ginapinahan ng mga tao nga hindi magpabakuna. Tigaylos ni mas maayo kung sila ang ganyaton kag patagan sang kaimportante sang bakuna para matagan sila sang proteksyon kag matap na ang paglapta sang COVID-19. Nagpatigayon sa inspection sa Warehouse and Commission on Elections sa CONCOMELEC sa Laguna ang mga tinawos ng National Bureau of Investigation o NBI angot sa ginalagaan na tabo nga hacking sa servers sang Komisyon Damlaglang. Ini ang ginkumpirma ni Justice Secretary Menardo Guevara matapos ang ginpatigayon ng physical security inspection sa pasilidad sa COMELEC agas ang Sabado, Enero 15. Sunod sa tiglikom, ginhingyo sa COMELEC ang bulig sa NBI o ganimbestigahan ang aligasyon sa hacking sa sistema sa komisyon. Nanguna sa investigasyon ng NBI Cybercrime Division kag Special Project Team. Kaupod sa ginpatigayon inspection ng matiglawas ng kompanya ng Smartmatic kag mga opisyal sa COMELEC. Sa karon yara na sa NBI ang pila ka mga dokumento gikan sa COMELEC para paidalom sa validation kag authentication. Katundugan nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dira nga nabudlayan sa pagpamuhin sus delikado gid inaabot posible matapikan ikaw sa balatian. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay. Dira kay Eddie Laus, kag kay nanay niya Sabel sa Victorias. Good morning. Good morning again kay Daidi Soke. Daidi, good morning sa imo kay Richard. Sa kay Melissa Aonso Cesar. Good morning man kay Landot Cesar. Dira, mayong aga sa inyo. Kag kay Jonah Bahilida de la Cruz, si Daibingbing Singson, good morning man, kay Ramon Dira. Sining si Jonah de la Cruz, taga Riyadh, sa Riyadh ni siya. Nintamo niyo lang ang Alit family sa Bantayan, Kabankalan. Sige. Bia Jonathan, good morning sa imo. Bago na siya bugtaw. Laingin mo ako naka-quarantine ka. Saan matapos quarantine niya siya? Sa 18, guro ay. Tibwas no? no? Di lang ako magsala. Do buwas. Balang mo to hambal ni Marijoy. I think so. Martin Aliling, good morning man dira sa imo. Sige. Kag dali lang kay ngitaon ko di anay ang kuno. Sige, pangitaada na. Pangitaon ko di anay. Dapat mo nga pangitaon. Madula kag hindi ta makita. Ay, muna. Muna. Good morning kay Kurt Nathaniel De La Torre, Action Boy.
Pareho balas lang silang lablangan natin ka ano ka mo niya ngita ta na isang kinawala ta. Hindi ka mangita sa kinawala pag taon mo. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Yes. So, mga nagapamati via Facebook Live, Action Boy, good morning sa ilaw. Kaya ang iba, nagahipos-hipos, na daan Action Boy, nagalantaw lang gina sila. O lagi sila naga-comment, di ba? Oo. Kaya may 77, 79, gilit ta subong ka mga live viewers. Good morning sa inyo mga ka-Action. Comment ka mo, Bika, para matamyaw ka mo namo ni Action Boy. Kag mapasalamatan sa inyo pa dahil pagsuporta sa Action Radyo Bacolod. Salamat, Gid. Ano? Salamat, Gid. Kumayo man. Kag 5 days to go na lang mga ka-Action. Birthday na ni Action Boy. And, nang 5 days to go, antes ang iyang birthday, kag 730 days antes niya ma-avail ang iyang discount. Sumakag dyan. 730 days na lang. Ang Action antes ang discount ni Action Boy. Halin sa government. Yes. Hindi ko may makapaprint ko to sa ima. Sang? Basta may paprint. I-send lang sa akon, kaya testingan to print ang kung wala nagbisyo. Ganun da sang kwan sa mga maayo nga mga banti pa. Yes, sige. Ay, photo man eh. Photo Tibudlay ni siya i-print. Hindi ka print gali. Hindi ko ka-print kung photo. I-ano ba? Basta email sini. Kasi may ngagaw ta pa. Pambalang email. May email niya. So, sila ni Mamba, 19 daw matapos sila quarantine. Basi pwede sa kagwa 19, bali 18 matapos. Di ba mo na? Kung matapos ang quarantine mo, 18, 19 ka makagwa. I think so. Ma'am Maria Luisa Melos, good morning sa imo. Advance happy birthday sa aton kay BFF Vicky Bailon. Lagansoa. Lagansoa. Okay. Happy birthday sa imo, Miss Vicky Bailon. Lagansoa. Birthday, Vic. Boss guro ni ino kay advance. Nurse na siya, nurse. Okay. Punta muna sa KBFF na namon. Yes. Sila ni Ma'am Van, Action Boy 58 na. You got it right, Ma'am Van. That's why 730 days before ma-achieve ni Action Boy ang iya nga government discount. Correct. 20% discount. Uy, mo na siya. Ngayon hindi ka gusto mag-discount ka? Okay lang, no problem. I like that. Yes. Do you like discounts bala? Yes. Si Jai, ano naman? Basado ba yun? Dali lang kay may na Jai Arodagap mong Pagadora? Pagadora? Pagadora. Good morning sa imo. Mama Eleanor, good morning. Nagapamati siya subong. Kag first time niya nakita ko na ito tsura sa Facebook Live. Ay, hello lang da kay Nanay Eleanor ni Jai. Nanay ni Jai. Okay. Salamat, Gid. Mama niya. Sige, yang pa, bali Ma'am Van. Yes, because, age is just but a number. Age doesn't matter. No, di ba? Nambal talaga, age doesn't matter. If, ano na siya? Isa na lang. Ano man? Mind over matter lang nagling age. Yan. Haragid. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye, Balita International, nagluntad ang tsunami sa Tonga kasunod sang giant underwater volcanic eruption. Makita sa social media footage ang pag-igo sang ginabanta, apat katapak nga kataason sang balod sa simbahan kag pila ka mapuloy-an. Nakita man ang pagulan sang abo sa capital Nuku'alofa. Bagod sini, nagpadulong ang mga residente pakato sa mas mataas ng lugar. Nagdala sa shockwaves sa South Pacific ang paglupok sa Honga-Ha'apai volcano. Kaya nag-issue naman sa tsunami advisory ang Fijian government. Kaga nagbukas sa mga evacuation centers para sa matao nga nag-aistar sa low-lying coastal areas. Ginapanugyan sa US kag Japan ng mga residente sa Pacific coastlines nga likawan ang pagtiner sa baybay. May big time oil price hike nga pabuton sa buwas nga adlaw Enero 18 sa din magalambot sa tubtub 2 ka pesos ang dugang presyo sa kerosene. Ininaay ikatatlo nga sunod-sunod nga semana nga may pagsaka sa presyo sang langis.
Ang gasolina may 85 centimos tubtob pesos nga pagsaka. May 1.70 naman tubtob 1.80 sa diesel. 2.10 tubtob 2.20 naman ang kada litro sa kerosene nga igasaka. Batag sa mata ka industriya, may pagka-istrikto karon sa supply kay may pagtaas man sa demand bisan nga mayara sang paandam sa Omicron variant. Mas manubo man ang fuel exports sa China. Sa foreign currency exchange rate ng US dollar, 51 pesos kag 32 centimos. Singapore dollar, 38 pesos kag 4 centimos. Hong Kong dollar, 6 pesos kag 59 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginbolgaras ang sexy actress nga si Ivana Alawi nga ini nagpositibo sa COVID-19. Magluwas sa iya kaupod man niya nga nagpositibo ang iloy nga si Fatima, kag utod nga si Hash bisan pa nga istrikto nga ginasunod ang ginapatuman nga minimum health protocols. Sa iya nga YouTube channel makita ang pagpangluya sang actress. Gina-share sini ko ng ano sila kahalong kag isang pagpaidalom sa RT-PCR test 3 ka beses sa isa ka adlaw kung mera siya sang shooting sang teleserye. Una na nga nagpositibo ang iloy sini sa ilang pamilya sa diin nakabatsyag sa kabudlayan sa paginhawa kag matapos ang pila ka adlaw nagsunod ang yautod nga lalaki nga naka-eksperyensya naman sa pagpalanakit sang lawas kag kabudlayan man sa paginhawa. Sports, mga hatag sang dugang $50,000 fight bonuses ang one championship sa mga fighters nila nga makarecord sang maayong performance sa kada enkwentro. Ginpahag ni One Championship CEO Chatri Sityudong nga ang mga bonus ang magaserbi nga insentibo sa mga MMA fighters nga himuon ang tanan para matapos ang away. Sa tuman, ang nagapangatag na sila sang $150,000 nga bonus pero hindi sa kada event. Kagkaroon nga tuig ihatag ini sa mga show. Bisan ang pierde nga fighter, makakuha sa mga bonus kung makita sa mga judges ang ginhatag sini ang tanan niya nga masarangan. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Good morning! Good morning! Happy Monday! Happy Monday, everyone! Kabay pa mangin malipayon ang inyong Monday. Yes, 5 days to go before until ang birthday ni Action Boy. Advance happy birthday, Action Boy! Okay, te. Ano na ni? Kigilit to ya, advance greetings ato ni Ma'am Luing, no? Basi buwas ang birthday. Abot lang. Sakay, Ma'am Elizabeth Gamala, good morning ko no, kag happy 16th sacerdotal anniversary sa kahapon nga adlaw. Sakay Father, Reverend Father Brethren Rai, si Father Bong Malaka Gamala, no? Happy sacerdotal anniversary, Father Bong. Ms. Esmeralda Dolida, mamumugon. Ginkilala siya bilang amay sang Kasambahaylo. Isa ini Kasambahaylo, you remember? Nga muning naga-suporta sa interest bala sang aton nga mga kasambahay o kung kabulig sa balay. No? Aning Kasambahaylo. Dako gini siya nga bulig, no? Ang aton nga bisita karon mga kaaksyon, panganay ni siyang bata ni Anay Presidente Joseph Estrada. Kag nagpangalagad bilang senador sa Pungsod Pilipinas sa linsang 2004 tubtob sang 2016 sa idalom ini sang Puwersa ng Masang Pilipino, no? So mga kaaksyon, without much ado, atong bisita karon nga aga ang senador Anay sang atong sining Pungsod Pilipinas, Senator Jinggoy Estrada. No? Senator, good morning po at welcome dito sa Aksyon Radio Bacolod. Good morning, Mike. Sa inyong tanan. Mabayan din po sa Bacolod. Magandang umaga po. Yes, may aga, Senator. No? Kag welcome diri sa aton nga pangalagad sa Aksyon Radio Bacolod. Senator, ito pong kapapasalang na itong Department of Migrant Workers. Alam ko po, dahil kayo ay para sa manggagawa, naging advokasya nyo na po ang kapakanan ng ating mga manggagawa. At ito, sa tingin ko, Senator, may gagawin kayo pag nanalo kayo bilang Senador sa itong Mayo na eleksyon na Senator. Hello? Yes, Senator. Ano po sabi nyo? Ito pong pagpirma ng Department of Migrant Workers natin, Presidente, alam po natin na meron kayong plano na maglagak po ng pondo para po sa nasabing departamento po, Senator?
Well, una ako po natutuwa at nalagdaan na po ni Pangulong Duterte sa pagtatag ng isa pang departamento para sa ating migrant. Opo. Ng mga tinaing ng ating mga OFWs, no? At kung sakasakali tayo mabigyan ng pagkakataon upang manilbihan ulit sa Senado, ay pwede natin pong amendahan, hindi naman amendahan o madagdagan ng pondo ang ating yung naturang bagong departamento para lalong makatulong sa ating mga kababayang OFW. Opo. Kasi po, Senator, alam natin na mula po noon, kilala kayo, na basta kapakanan po na magagawa ay talagang isinusulong po ninyo. Kahit na kayo noon ay nasa Senado pa, di po ba, Senator? Opo. Malapit talaga sa aking puso ang ating mga overseas Filipino workers dahil sa nung ako nasa Senado pa, 12 taon ko po hinawakan yung Committee on Labor and Employment and Human Resources, Human Development. At nung pagpunta ko sa ating pagdalo ko sa ating mga kababayan overseas, katulad ng sa Middle East, sa Hong Kong, sa Taiwan, sa Qatar, sa Dubai, ay nakita natin ang sitwasyon at estado ng ating mga OFWs. Marami ho dyan ay mga distressed, karamihan ay na distressed OFWs, yung mga binubugbog ng amo, hindi pinapasweldo, hindi pinapakain. Opo. At yun, ay nung ako'y nandun, at ako mismo nagsabi na sumabay na sila sa akin pag-uwi. At hindi naman ho sa pagbubuhat ng sarili natin bangko, ay tayo po ay hindi po tayo humingi ng kahit isang kusing sa gobyerno para mapauwi sila. Opo. Kahit po, Senator, kahit po hindi kayo nasa pwesto sa ngayon, ito po mga kababayan natin na may problema po doon sa abroad, yung mga OFWs natin, pwede po ba humingi ng tulong sa inyo kahit pa paano? Pwede naman po. Lalong-lalo na po yung mga distressed OFWs. Opo. Yun po ang ating mga tinutulungan noong araw. Pero mas maganda po pag nasa pwesto po kayo dahil malaki po magagawa natin para sa kapakanan po ng ating mga OFWs, di po ba? Opo, sana naman po. Maiba ako, Senator, kasi nanonood din ako minsan palagi yung nanonood sa Facebook. Nakikita ko itong Jingflex na tinatawag natin. Ano po ba itong Jingflex, Senator? Ayun po, account ko po yan sa Facebook. At yan pong Jingflex yan ay inumpisahan ko yan nung panahon ng pandemya, nung 2 years ago, nung lockdown ng buong bansa. Dahil nga sa COVID-19, wala po tayong magawa, ay isip po ako na magbigay po ng konting kasiyahan sa ating mga kababayan, konting ayuda, at hanggat dumami yung aking mga viewers sa Facebook. Oo, isa po ako sa mga viewers doon. Sana man na. Anyway po. Marami po tayong mga viewers dyan po sa Bacolod. At saka, Senator, alam ko po na ang inyong pag-ikot po sa bansa ay marami na kayo nakita, especially itong problema natin sa pandemic, itong problema ng mga biktima ng Bagyo Odette po. Ano po bang mga observation niyo dito, Senator? Well, unang-una, natutunan tayo ng leksyon, no? Hindi naman natin na-expect itong COVID-19 na nadadapo sa atin, no? Hindi lamang sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Wala pong bansa na preparado na humarap dito sa pandemya nito. Kaya nakita natin, maraming nawalan ng trabaho, maraming nakasakit, kulang sa ospital, maraming nagugutom, at higit sa lahat, maraming nabawian ng buhay. Kaya kung sakaling tayo po pala rin, ay siguro kailangan natin pagtuusin ang pagbibigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Opo. At Senator, kailan po kayo makakapunta po dito sa Bacolod? Ay, soon. Punta po tayo dyan. Alam nyo, mababait po yung ating mga kababayan dyan sa Bacolod. At alam mo po, Senator, dito sa Bacolod, Negros Occidental, ang usap-usapan dito na pag pumili sila ng mga kandidato ditong eleksyon, yung isang basis nila is ano bang magagawa para sa Bacolod at Negros Occidental po, Senator? Ano po ba?
Yung mga tao dito sa probinsya ng Negros Occidental, ang palagi sinasabi na susuporta daw sa mga kandidato na may magagawa para sa probinsya po at sa Bacolod City. Especially po sa sugar. Ang smuggling po, Senator, ito ang medyo nakaka-apekto ng malaki sa sugar industry. So, Alam niyo, tuwing pupunta po ako dyan sa Negros Occidental, nakikipagpanayan po ako sa mga stakeholders, lalong-lalo na po sa mga stakeholders ng sugar industry. At yun nga, lagi nilang nirereklamo ay yung smuggling ng asukal sa ating bansa. At yan po ay pagtutuunan din natin ng pansin dahil marami naman tayong mga batas na pwedeng marami tayong batas tungkol sa smuggling. Ang kulang siguro sa atin ay ang pag-implementa ng mga naturang batas laban sa smuggling. okay, I agree po, Senator. So, Senator, alam ko, busy kayo. Bigyan ko lang kayo ng pagkakataon. May imbita ang ating mga listeners, mga tagapakinig natin, especially sa FB live show mo po. Senator, I'll give you the chance to invite them, Senator. Maraming salamat sa pagbibigay po sa akin ng pagkakataon upang maging guest dito sa inyong hipinan. At asahan po ninyo, ako po'y pumunta dyan sa lalawigan ng Negros Occidental para dumalaw, lalong-lalo na po dyan sa Bacolod. At asahan po ninyo, kung sakasakali tayo po ay palarin sa Senado, ako po magsisilbing boses at tinig ng masang Pilipinas. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Senator, at good luck po and good morning. Thank you po. Sige mga ka-aksyon, Senator Jinggoy Estrada. Huwag ka pamangkot na ito aksyon doon kay Senator? Ha? Huwag kayo pamangkot na kay Senator? Wala na lang. Wala na lang. Kaya daw ang imo nga pamangkot doon na sabat Doon na sabat na tanan. Ay, very good. Amo nang namian ko sa imo kaya ang mapamangkot mo ay nakinanglan nga sabton kay daw na sabat na yatanan. Kaya napamangkot mo na tanan. Amo na believe ko sa imo. Advance happy birthday. Correct man. may ngagaw aton Nga? Wala may ngagaw aton nga istoryan. Gani. Sige lang anyway. Joshua Bia, damo kung Manila ang nag-comment. Gerald Flores, Kay Busilak, Ryan Jos Canyo, good morning man. Sige Siya kuno bahala, kuno sa pamilya niya. Janelle Tanedo Lee, kay Ferdy Ramos, good morning man. Ay, nadamo sila. Balweg na wanat. tiyan mo na gani. Francisco Ligaya. Kay Wendy Francisco. Ay, damo sa gali mga supporters, no? Miss Liza Joy Ilona Moroso, good morning. Yes, good morning. Sige. At least bisan malipot lang. Ako, hindi mas gusto ko bala nga ng ang aton nga mga nagapapili bala action doors. Inang from time to time matagaan ta bala chance bala para sa aton nga mga pumuluyo bala sa aton nga mga ka-aksyon nga makabulig sa ila sa pagpili Correct. Tanaw nila ang qualifications, tanaw nila ang performance. Para makasin kita lang maka-vote kita wisely. Yes, vote wisely. Si Isa Ako, Sofia Bartolome, Maverick Antonio Diaz, happy birthday kay baby Sean Diaz sa Patria Village. Okay? Yeah. Sige, kag sa tanan may birthday today, January 17. Happy birthday. Yes, kag itamyawon ko lang ni bala si Mary Jane Itire dira. Mary Jane Itire. Kani ka ta chimpo magkaon to subong no? Wala kaya lang alang. Ikaw guro may ara ka do pwede ka nakapuli tapos mo. Bro. Di ako guro do mga alauna pa. Kay Bani kag Mary Jane Salvacion dira, Chris Main, Christine Tres Fuentes sa Silay. Asa silay? Sa Purok Paradise, Silay, Edwin Santizo, Noel Tilano, kay Sonia Melgar. Okay na kita? Okay na. Basta na balita espesyal. Tanong ka na balita espesyal mo, tane? Ha? Ano to tips? Ano to? Tips para magmainuswagon sa kabuhi. Dalong nga mga balita Of course! Sige So, alang-alang na kita sa aton panahon. Buwas naman mga ka-aksyon. Idugit mamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition.
Sanbara sa Aksyon Hotline, Direksyon Art Tayhupon, ang inyo naman rin news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon